Lending collector nag-alegar, ginhana tayaan sang Pusil sang ginasukot ng parking boy sa Iloilo Terminal Market. Suspek arestado. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas, exclusive. Arestado ang 41 anyos nga si alias Jerry, residente sang Valderrama Antique, kag isa ka parking boy sa Iloilo Terminal Market kay nasangaga. Ini matapos, ginaaلیgar nang hanaini nga magtaya sang Pusil sa isa ka lending collector. Sa exclusive interview sang news team sa 33 anyos nga tagreklamo nga residente sang barangay Talanghawan, Santa Barbara, Iloilo, regular ini nagapanukot sa mga vendor kag kliyente sa super. Isa na diri ang suspek nga maayo man nga tao kun hindi hubog suno sa biktima. Suno sa biktima, hubog ang sospek. Sang ginsukot niya ini sang 400 pesos, bangod wala ini makabayad kahapon. Sa adlawan siri nga hulugan nga 200 pesos. 200 pesos lang ang ginhatag sa sospek. Nag-ayo ang biktima nga 300 pesos kuntani ang ihatag sa iya. Naglibot ini sa super kag sa iya pagbalik, diri na natamo ang paghana nga panaya sang Pusil. Ako hindi na ako magpakiganong. Ginambalang ko sa sunod hindi ka mangutang ko, hindi ka mo kabalo magbalayad. Pagkuha ko sang helmet ko, nagtubang ko siya ginamo na to mal na manok, something number na manok kag daw do amo kadi a. Tapos pag naging tapik ang upod, gin pabalik sa iya sa sulod. Nangayo sang bulig sa auxiliary sa merkado ang biktima. Sang ilagin balikan ng sospek, liwat ini nga namahog dala pakita sang Pusil sini. Nagdangop sa kapulisan si Ella Smithy, kagindakop ang sospek. Hubog nga nagsabat sa news team ang sospek. Ang Pusil, ang ginhulam niya man lang kuno. Ang saging pablater, bala kag istoryahon bala, nga amo de a. Nga kung may manukot sila, mamahog sila. Kita, siyempre, mabayad mo ko siya. Mabayad eh. Wala, gusto ko lang magpagkita. Na-recover sa sospek ang revolver nga Pusil kag 5 ka bala. Wala man sang dokumento nga ginpakita ang sospek nga ginapanagihan sa niyang Pusil kag may exemption ini sa gun ban. Turnover na concern sa ito na evidence custodian. Bigat armas. Natala na pasakaan sang kaso ang sospek sa paglapas sa COMELEC gun ban kag illegal possession of firearm. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.